Matawhay ang anay masako nga isla sang Boracay bangod sa ginapatuman nga community quarantine kag pagdumili sa mga turista sa isla. Stranded sa gihapon ang masobra isa ka gatos ka mga Russian tourists sa isla sang Boracay. Sino kay Aklan Governor Florencio Miraflores kabahin sila sa 580 foreign tourists nga stranded sa gihapon sa isla sang Boracay umpisa nga ginpatuman ang enhanced community quarantine sa Metro Manila. Nakikangot ng Russian Embassy sa Aklan Provincial Government agud makapauli ang mga nasambit nga turista. Una na nga nagpatigayon sang Mercy flights ang Department of Tourism para makapauli ang iban nga mga turista lakip ng Pila ka mga South Koreans. Ginpaydalom sa enhanced community quarantine ang bugos nga probinsya sa Atike umpisa kahapon tubtub Marso 31. May diid nga napatuman ang curfew kag liquor ban. Paggamit sang quarantine pass sa diin ginadumilian ang pagwa sulod sa mga kabarangayan kung wala man lang sang importante nga tinutuyo kag pagbantay sa mga seaport kag border sang probinsya. Suno sa Provincial Health Office naglabot na sa 4,248 ang persons under monitoring samtang 41 naman ang patients under investigation. Tuwa ang padayon nga na-admit sa ospital samtang ang iba naman ang nakagwa na sa ospital matapos nga nagnegatibo sa test. Literal nga ginsaradong mga barangay road nga ginalakturan sa mga salakyan pasulod sa syudad sang Rojas sa Capiz. Madamo sa mga motorista nagreklamo matapos nga gintambakan sang duta ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas ang mga entry kag exit points sa Barangay Bato, Barangay Bago, kag Barangay Loktugan, Rojas City bilang kabahin sa border control nga ginapatuman sang syudad. Reklamo sa mga umalagi kag netizens nga nahimo ini nga sablag sa tion sang emerhensya. Apang suno sa pila ka mga barangay officials ang pagtampok sang duta ang nagakaangay man para wala sang tawo nga ilegal nga makatabok sa syudad bilang pagpangilaman sa COVID-19. Epektibo subong adlaw pagalimitahan ang pagwa sa mga residente sa probinsya sang Guimaras. Sa Executive Order No. 38 nga ginpirmahan ni Guimaras Governor Samuel Gumarin, dapat nga may outbound o quarantine pass na ang mga Guimaras noon antes pahunugutan nga makatabok sa syudad sang Iloilo. Ang outbound quarantine pass ang iga-issue sang punong barangay kag isa lang ang ihatag sa tagsa ka pamilya. Ang tanan nga PUM kag PUI ang hindi dapat pagatagan sang outbound quarantine pass. Apang exempted naman ang mga healthcare workers, authorized government officials kag personnel, nagakinahanglan sang serbisyo medikal kag mga nagaobra sa syudad basta magpakita lang sang Certificate of Employment kag valid ID. John Sala, Buana, Western Visayas.